Kag sa Good Vibes, isa ka 81 anyos nga lola nga halos 40 na katuig nga na missing kag dumdum nga patay, natigayon nga na-rescue kag nabalik sa iya nga himata. Yari ang report. Sa kilid sandalan sa barangay Kabug sa Bacolod na rescue sang katapos ang anti-mendicancy team sa Bacolod DSSD ang 81 anyos nga babae sang niligad nga Nobyembre 15. Makaligad sang 2 ka bulan nga pagsapupo sang team sa iya sa youth home, natultulaan sang team ang pamilya sang babayi sa Sambuanguita sa Negros Oriental. Ginsiling ni Bacolod DSSD Head Richel Verde Prado Mangang nga halos 40 katuig nga na missing ang 81 anyos nga schizophrenic ukon may diferensya sa paminsaron. Ginatipan gid siya no kay sinanay to dok nagid siya ya frail naman gid yang body, and then abi sa iyang family gani nang na siya napatay na siya kay may man sa iyang mental behavior balahaw sa abi nila daw wala na siya, pero at least na ginpang post na sa mga GC tapos may nakakilala gid sa muna nadulong siya. Sinila nga Martes gindulong sang team ang pasyente nga gindumdum na sa iya mga himata nga malawig na nga napatay. Hindi namin alam kung nasaan kasi umuwi ito. Ginistorya sa himata sang 81 anyos sa katapos ang anti-mendicancy team nga bulag siya nga live-in partner ang pasyente. Wala nila ginlipod nga masami. Nagakapilitan sila nga kadinahan ang pasyente bangod perme ini nagabiya sa ila pulian. Lubos nila ginakalipay nga makaupod liwat ang ila himata. Daw siya, ako may provision, kaya marunong magbuwa ng salasin ng asawa niya ng tumulian doon. Tapos, mga gana na siya Need ta nga i-educate man ang community kag ang family kung ano gid bala ang proper way when we have to intervene nga dignified sa mga sa mga upod ta bilang may mga mental challenges. So ang iban ginaamo na nila siguro ayawan sila control o Nahangpan sa pamunuan sa DSSD Bacolod ang sitwasyon sa mga ginakabig homeless, ilabi na mga yadtong may ginabatsyag nga balatian. Mga may edad na kagbisan ang mga biktima sa impluwensya ng illegal nga droga nga ginasikway na sa ila pamilya. Plano sang ahensya nga mapasanyog pa ang mga programa kag pasilidad agod matigayon ang ginakinahanglan nga rehabilitasyon para sa ila.